Maayong adlaw, syudad sang Iloilo. Ginhiwat ang Ornamental Landscaping Maintenance Training Seminar and Workshop sa subong nga adlaw nagumpisa sang Oktubre 3 tubtub sa Oktubre 5 tuig 2019. Kaupod si Mrs. Shirley Treñas Sanders, isa ka kilala nga landscape artist nga amo ang resource person sang nasambit nga event nangin malinalago ng ini nga programa bangod sang paghimudos sang mga workshop planners kag beautification program head. Ang ini nga programa ang makabuligid sa pagpanami kag pagpauswag sang aton pinalangga nga syudad sang Iloilo. Diba, yung wala silang masyadong puhunan pero masipag lang sila, matyaga. Diba? Then they can have a business of their own. They can do landscaping, maintenance, whatever. And at the same time, naman yung under the government employees ng gobyerno, they can also help in the beautification of Iloilo. Para sa iban pa nga impormasyon and news updates, kindly follow the official accounts of our beloved Mayor, Jerry P. Treñas sa iyang Facebook, Instagram and YouTube accounts at Jerry Treñas Official. Ini si Dayne Rafols para sa Level Up Patrol, Uswag Iloilo. Level Up, Iloilo.